Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Enero 31, tuig 2022. Ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Pulis patay sang naaksidente sa Banwa sang Isabela. MCO sang Sineco ginaduso ang pag-review sang CBA. Sa balita national, separadong opinyon ni Guanzon nga nagaboto nga i-disqualify si Marcos Jr. nagwa na subong nga hapon. Pagbakuna sa mga bata 5 to 11 anyos mag-umpisa sa 6 ka lugar sa pungsod. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kay tinagaman Una sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time las 6:12 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Ginbawian sang kabuhi ang isa ka patrolman matapos nga aksidente sa may National Highway sa Barangay 5 Banwasang Isabela mga alas 5:30 kahapon sang hapon Domingo nga adlaw. Ang napatay ginkilala kay Michael Quanico, 28 anyos, soltero, nagapuyo sa may crossing Payaw Banwasang Binilbagan na kag na-assign sa may Moises sa Padilla PNP kagera pa lamang sa 4 ka tuig sa serbisyo. Ang driver sang tricycle ang saka 17 anyos nga lalaki soltero kag residente naman sang Barangay Rumirang sa amuman nga Banwa. Ginpahayag ni Police Captain Joseph Partida sang hepe sang Isabela PNP, nag-overtake siya sa tricycle si Quanico kag nakabalik sa iya husto nga dalan na apang ang gapadulong isa pa ka tricycle dito sa iya linya rason nga nagluntad ang head-on collision. Ginpahayag ni Partidas nga posible nga nakibot o kon naratol ang driver sang tricycle rason nga imbes nga tadungon silang iya nga dalan ginliko niya initabok sa dalan na padulong sa biktima. Palayag pa sang hepe nga medyo tulhugon gamay kag makabig nga accident prone area gitman ang among nga dalan na. Ang patrolman ang magapauli na kontani halin sa duty sang matabong aksidente. Palayag pa sang hepe nga si Quanico ang wala sang helmet. Hilway naman sa katalagman si Tobria kag duwa ka mga sakay sini ngalun sa iya mga miyembro sang pamilya. Turn over naman ang suspect sa DSWD kag ginahulat sang otoridad kung magapasaka sang kaso ang pamilya sang biktima. Sa iban nga balita lokal, natala nang magpadala sang sulat ang Seneco Board of Directors ang members, consumers, owners o kon MCOs sang Seneco agud magpangabay sang Annual General Membership Assembly o kon AGMA. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni MCO President Ernie Pineda nga nagadraft na sila sang sulat sa Seneco BOD kag ipadala sa natungdan na. Ginpahayag ni Pineda nga madamo ang maapektuhan in kaso madayon ng plano nga strike sang Seneco Union of Rational Employees o CONCUR matapos nga wala sa gihapon mahatag tubtob subong ang Collective Bargaining Agreement o kon CBA. Samtang nagapati naman si Pineda nga may nagasulsul sa CUR angot sa ila plano nga strike. Kita naman niya sa member consumer owner bilang president. Nagpanawagan sa upod na sa ato niya upod sa MCO Federation nga masulat na lang kami sa board para nga mapatawag at special AGMA. So that dira ma-review ang CBA between management kag sa worker, no? Nabatian si Ernie Pineda ang presidente sang MCO. Ginklaro ni Negros Occidental Governor Bong Lacson nga nagsentro lamang sa rapid antigen test kag one hospital command ang ilagin hambalan sa virtual meeting sa pila ka mga opisyal sa Bacolod City nagligad nga Biyernes, Enero 28. Suno kay Lacson, wala na ginhambalan pang issue ang sa pagpasaka sang kaso kontra sa pito ka mga department head kag empleyado sang Kapitolyo. Ginpaag sang gobernador nga tinguan lamang sang gobyerno probinsyal nga may baluan kon sino ang sa likod sa pagpasaka sang kaso agod mabalaan na kon ini ang may lamud nga pamulitika. Lakip sa mga ginakasuhan sa Ombudsman Visayas bangod sa ginalegal technical malversation of funds, grave abuse of authority kag grave misconduct kag dishonesty amo si Provincial Administrator Refrando Diaz. Nagugat ang kaso bangod sa pag-hire sang 23 ka mga registered voters sa Bacolod City bilang job order employees sang gobyerno provincial. Sa dugang pa nga balita lokal, liwat nga nagpaandam si Bacolod City Police Office o kon Visible Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa mga tahora nga maguntat na sa pagpanahon bangod hindi man maguntat ang kapulisan sa pagpanakopa. Kasunod ni sa pag-aresto sang 17 ka mga persona nga illegal nga nagapabulang sa may barangay Takuling kag barangay Tanguba diri sa may syudad sa Bacolod. 12 ang nadakpan sa barangay Takuling ni Police Major Leo Estopang hepe sa Police Station number 6. Samtang 5 naman nadakpan ni Police Major Jory Puerto ang hepe sa Police Station number 8 sa area sang barangay Tanguba. Mga manok nga nagbulang kag kwarta nga pusta ang na-recover man sa kapulisan na. Ginpahayag sa BCPO Director nga ginadilian ang pagtipon-tipon sa tiun sang pandemya nga mong ginalinan sa paglaptas ang COVID-19 na virus. Ginpahayag man ni Martir nga pagdakop sa 17 ka mga persona nga nagahampang sang illegal nga pabulang ang resulta sa impormasyon nga ginhatag sang pumuluyo.
Yes, sir. Do katatlo, apat dito area siguro nga tupada guro na ng bulang bala. So hindi man lang na sa bulang illegal gambling na mo violate pa kita sa minimum public health standards na. So that's why nga mo ginatampad niya ang taman. Nabatian ang tingog ni Colonel Thomas Joseph Martir, ang director sang BCPO. Sa balita, nasa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:17 DTX 500 caps. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba may kimataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat na nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-sagbit sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako ba si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga Lasay sa 24 Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Formal na ang ginpagwasang COMELEC ang separate opinion ni Commissioner Rowena Guanzon nga nagaboto para i-disqualify si presidential aspirant Ferdinand Marcos Jr. sa 2022 elections bangod sa moral turpitude. Kay nasang hapon Lunes ang nagwa sa publiko ang separate opinion ni Guanzon sa DQ case nga nag-umpisa sa wala pag-file ni Marcos Jr. sang income tax return sa kon ITR sang 1982 to 1985. Ginatagan sang otoridad ni Guanzon ng COMELEC nga magpagawa sang kopya sang iya opinyon sa kaso pila kadlaw matapos iya ginakusar si Commissioner Aimee Ferolino nga hungod nga ginadelay ang pagpagawa sang desisyon para hindi maisip ang iyang boto kasunod sa iyang retirement sa mabot nga Pebrero 2. Una na ginpathag ni Guanzon nga ang sinuman nga persona nga napamatbatan sang krimen nga may moral turpitude ang disqualified nga maging kandidato kung makapapili sa public office magluwas na lamang kung may ginhatag nga plenary pardon o kon amnesty. Madumduman ginakusar man ni Ferolino si Guanzon nga gina-impluwensyahan na ang iya nga kaso. Lasay sa 25 Action Radio Philippines Standard Time sa iban nga balita nasyonal. Nag-file si 3-term Senator kag Deputy Speaker Loren Legarda sang resolusyon nga nagapangabay nga i-review ang pulisa angon sa pagpasaka sang numero sa pag-import sang frozen fish kag pagpanubo sang fisheries output. Ginduson ni Legarda ang mas mabakod nga mga measures para mabalanse ang kinahanglanon sa production growth para sa food security samtang ginaproteksyonan man ang mga small-scale farmers kag fishery resources. Bilang tiglawas sang probinsya sang Antique or Antique nga may 15 ka mga coastal municipalities sa isa ka island municipality, ginasigurado ni Legarda ang paghatag sang seguridad sa fisheries sector sang probinsya, pagiman sa pagtukod sang community fish landing centers, paghatag sa mga sakayan pandagat kag kagamitan para sa pagpangisda kag pagpakigangot man sa gobyerno nasyonal para sa mga sustainable livelihood programs kaangay sang DTI. Lasay sa 26 Action Radio Philippines Standard Time. Nagaupod si Antique Governor Rodora Cadiao sa pagpangabuyo sa madinalagon nga pagpapili ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso sa pagka-presidente sa 2022 elections. Sa courtesy call sa opisina ni Cadiao sa provincial capital, gintawag sang gobernadora si Moreno bilang Mr. President.
Bilang anak sa Antique, nanawagan man si Cadiao nga suportahan si Moreno para mangin masunod nga presidente sa Pilipinas. Upod ni Moreno sa pagbisita sa Antique, Sunday Vice Presidential Aspirant Dr. Willie Ong, Senatorial Bet Samira Gutok, Dr. Carl Balita kag Jopet Season na ang San Joaquin ang birthplace sang amay ni Mayor Isko nga nagpuyo man sa Hamtik Antique kag sa uli nagpasimpalad sa Manila sang 1960s. Nagpasiguro si Moreno nga magatutok ini sa minimum basic needs sa mga pumuluyo sa Western Visayas. Action Radio Philippines Standard Time las 6:27 sa katapusan nga balita nasyonal. Nangin positibo ang madabong nga komento sa mga netizens sa pinakauli nga interview kay Partido Reforma Standard Bearer Panfilo Ping Lacson kasunod sang maalam sining nga pagsabat sa mga pamangkot kag pagtalakay man siya mga programa sa tion nga mapilian bilang presidente sang Pilipinas. Sa Bakit Ikaw DZRH job interview, ginpamangko si Lacson sang panel sa iya plataforma kag ginusisa man ang iya abilidad para solusyonan ang mga krisis nga posible pagatubangon sang pinakamataas nga opisyal sa Pilipinas. Ginapanindugan ni Lacson nga ang prinsipyo sini nga leadership by example pag makimuman sang desisyon base man sa lay kag datos nga halin sa pagtuon na. Sunod sa mga netizen, napabilin ni Lacson ang iya mga plataforma bangod sa panindugan sini sa mga sitwasyon kang isang political crisis bangod man sa pork barrel, problema sa kalamidad, korupsyon, ekonomiya kag mga vigilante group. Una sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time las 6:28. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Enero 31, 2022. Sa liwat akong inyong atag balita, Action Dela Salazar. Mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio!